Kag sa good vibes, sinina nga Agosto magasugod ang mga kapistahan kag sinadya sa Bacolod. Sa madason nga semana, magasugod na ang Rum Festival. May report sa Romeo Subaldo. Agosto pa lang, magasugod na ang sinadya sa Bacolod City. Sa madason nga Sabado, August 10, maga-kick off na ang Bacolod Rum Festival sa Bacolod City Government Center. Kada gabi, may pabanda para sa tanan sa BCGC grounds. May food trip sa food park sa BCGC grounds man sa gihapon. May mixology kag flare tending. May kulinarya, bida ang mga putay nga himo sa rum. May music fest kag balantayan ang mga performers. Kag may street dance competition, rain or shine man. Bacolod, it is the home of the #1 selling rum in the whole world. We are all here about to witness a bigger and grander Bacolod Rum Festival. Adlaw-adlaw, may nanari-sari nga activity hubalin August 10 tubtub sa August 18.